nagbuya ka sonyo pala dirbiyang kasubo. Do hindi ugid mabaton nga ikaw nagpalayo. Ang mata kong magatulo kung madumduman ta ka. Ang aton nga pagugdanay nga pertinatagig ka sadya. Diin ka na bala nga aimo ko gimbayaan. Ano bala rason nga nagpupot ka sa iban. Ginhatag kumantanan wala taman tagig pabayan. Pero ano ang gimbalos imo pangalukiban. Akon pa natukiban nga may ara ka na sa bag-o. Pertigit ka sakit do mabuang git ako. Do Titanic lang nga barko ang atong pagugdanay. Nya gulpilan na utod ang aton nga higugmaanay. Akon man ginapangabay tani ikaw ang magbalik. Kaysa akon nya dugan ikaw lang ang ginapitik. Kung liwat na magbalik ikaw nagit akon halungan. Kay hindi ugid makaya matupa ka sa iban. Diin ka na akong palangga. Nga abala ikaw pa nadula. Kag wala na nagpakita. Sang ako nasakitan na kayanan ko ang tanan. Gitalikdan ko na pati ang akong ginikanan. Hini mo ko ang tanan, ikaw pa sa akong nagbuya. Nga nadula ka sa akong nagtulo ang akong luha. Do isa ka kabula nga gulpi sa akong nadula. Ano ang kalipayan na wala ko gimpakita. Kag ako natulala, kag sakit man batagon. Nakita ka mga tuwa, nagakusani sa lagon. Akon manina baton na isa kagalong. Never mo ko makita na liwat pa magyuhong. Naagong ko ang tanan, ikaw sa akong nagpalayo. Ginalok doong kalibutan kasakit, di ka subok. Ako pa nga problema, akong pa ginadala. Mga promesa mo sa akong gimbali, wala mo pa. Nagpakita ka sa akong kag ako nasakitan. Nagsunggod ang kalibutan na wala sang kalipayan. Diin ka na akong palangga. Nga abala ikaw pa nadula. Kag wala na nagpakita. Diin ka na bala o ako niya pinalangga. Halos na ng tanan ako na naging pakita. Pero imo lang iguba ang tanan ko nga pagsalig. Sa nabalan ko ang tanan gali binutik. Pila pa katuig ang ako niya pagkulat. Ang sakit nga nabatsagan, gindala ko sa sulat. Wala na sang untat, ang luwa ko sa pagtubod. Kay asa subong ikaw lang kiyagyapon ang unod. Ikaw ang nagpabakod sa akon tagipusoon. Kag ano ang rason nga nadula ka sa akon. Akon na lang inibato niya ikaw nagpalayo. Ang problema ginadala siya dugidya kadako. Pertigit ka subo ang ako niya nabatsagan. Kay asa mitas daw hindi ta nakamalipatan. Pero imo ginuyangan ang ako niya pagpalangga. Subong diin ka na nga wala ka na pakita. Diin ka na akong palangga. Nga abala ikaw pa nadula. Kag wala na nagpakita.